Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 4 minutos nakaligan sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Masalawat, good afternoon. Maulanon nga hapon na naman. Luzon, Visayas kag Mindanao. Halong-halong kita kaya sa mga adlaw. Yari kita sa Lunes, Petsa 20 sang September 2021.
Hindi mayo ang dalagan sang Bacolod kag Negros Occidental kon kadamoon sa mga kaso sang COVID-19 na istoryahan bangod grabe ang pagbutyog nga daw kilat kag daw spaceship lang nga nagasulip. Hindi man mayo ang tiyempo halin kahapon na sa subong mga inuras. Ang pagkatupa sa ulan halos wala nagauntat. Inasiling ulan nga binabae. Manipis-nipis lamang nga talithi. Delikado kung magtupa sa atos sa nga yabon-yabunan. Kaluluoy permi ang mga nagamotorsiklo bagong kinhanglan gid nga magsoksok sang proteksyon kaputi akong plastic man nagunang lawas hindi babasa. May ara gani mga kaaksyon nga pati ang batiis ti Eloconda pa ginaputos gid sang plastic para hindi babasa. Sa isa ka kalanaan diri somewhere sa may dalang sa Lacson, may nakita ko nga nagsulod nga nagamotorsiklo. Abi ko anay kung mabakal siya sang aros kaldo galing baklon niya ning plastic lang ang puyo-puyo. Yan bakal niya to kay pare potos siya sa duwaya ka sapatos ang ginasoksok. Kaya kung ang ginasoksok kaputi malang daw plastic mga nipis, hindi magkalabot siya sa nga tiil. Imbis ka aros kaldo baklon niya plastic ang binakalya. Naging potos siya sa isa nga dapadapa. Magsig-magsig bala pangita sang pamaagi na para nga hindi mabasa ang lawas. Yan mga salakyan man mga kaaksyon nga apat ang ruida. Nag-antos man kung kay sa bangod halos wala untat andar sang wiper. Bangod sa wala man nag-untat nga pagtupa sang ulan. Dari sa Negros Occidental kaina mga kaaksyon mayara sa ginpagawa nga heavy rainfall warning. Ginpay dalom sige natawag nga yellow warning level. Ang pila ka mga lugar sa Negros Occidental lakit nasa sunod sa Bacolod. Bangod sang ginalantaw posibilidad nga pagbubo sa ulan, mandako ang posibilidad. Nga may ara kita sang ulan nga may separisyahan nga hindi lamang bubo kundi base kon bundak pagid. So wala alerto kita tanan. Partikularmente sa sunod sa San Carlos, Calatrava, Toboso, Escalante. Kag madamo pagid nga mga lugar, hindi ko na maisa-isa ni kakadamo. Dari sa Negros Occidental. Kaya raman sa nga posibilidad nga pagbaha sa mga low-lying areas. Kag landslide sa mga nabukid nga lugar o naligbat nga kabudaha. Kinabisuhan man tanan-tanan sa mga Disaster Risk Reduction and Management Council nga concern nga maghimo sa action. Kag magmonitor sa dalagan sang panahon. Inyo ka-action na Marlon Hiraboya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Ano tunta na mga nagabaga balingaso nga mga balita sa bahin sang lokal. Ang sa lokal nga balita kadabuon sa mga tao sa Negros Occidental kagasunod sa Bacolod. Nga ang lawas may ara kagaw nga korona nagadamo. Ang ginatawag na COVID-19 active cases kuntingbon kun isahon. Ang datos sa nga probinsya kag syudad ara nagahuluhamboy na makaaksyon sa malapit 5,000. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang insakto nga isip as of kahapon September 19 ara na sa 4,748 tingob ina sa makaaksyon Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Ang Negros Occidental may 2,845. Ang Bacolod mayroon naman nga 1,903. Ang nagaduga nga kaso kada adlaw ginatos-gatos. Kag kalabanan mga kaaksyon lokal nga paglaton-laton. Ang local transmission nga ginatawag. Kulang na rin isa kalinya mag-aksyon. Kaya ang sitwasyon sa buong sa Negros Occidental sa Bacolod, pwede na matawag na ginatawag nga Laton-Laton Festival. Pwede man mga kaaksyon ang linat na naikagaw. Pero masabo na yung batagon bagod ang makalalooy kita ng mga ultimo o mga pigado. Ang mga ginatawag nga one day, one eat ang isang kahig isang tuka. Bagod tinagaantos na nagapiyait pa sang gutom kagkapigaduhon. Mga opisyal datos gobyerno mag-aksyon nga raspuesto ipapatyaga bigin nyo sa nga kaluoy
Dugay ka mo kag dinalok kag tinamaran, hindi magpabungol-bungol kag bulag-bulag. Buligi ang dapat bunuligan. Flash report imbukadang pagbulyara sa ato sa nga patrol. Flash report with Action Jan Diaz. Action Jan sa report, please Kevin. Action Marlon subong no bago ginamang na matamat na diri nga ginahimo sang katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency kontraya ining mga recoveries nila kay bago lang na pirmahan sang mga barangay official ang intent reform naging kasadring nga bypass operation sa area ng Profesyon sa kubilik na barangay Singkang Airport sa Radsang Bagolbodi mana naman diri ka mga persona ang nadakpan ay impact operation ni kay drug den gini sa Action Mar suluyopan sulob na naman o kunusob sang aton kapulisan. Actually, naligad nga binulan sa tabok sini nga balay. Diri ganda ang bypass. Drug den man to. Ibot naman ang pileya. Diri nagsaylo sa tupad balay naman. No? Dako-dako man ining recoveries. Mga 10 grams each ang suspected shabu na recover sa kapulisan. Ako sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team. Ang kabugusan nito tali sini karon na pabatian sa tubaka aksyon diri sa Japon sa Action Radio Bacolod. Live report at flash report sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action Jan Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. May mga ka-aksyon kitag gihapon, may mga tinuga gapon diri sa Bacolod City nga daw so way lang sila ang kaso sang COVID-19. Ang nagasige gapon niya kabaligya sa ring illegal nga shabu nga niyo. Ibakin mo yan, binulto-bulto naman gramo-gramo naman ang na-recover sa ato sa ring mga otoridad. Ala, sigihan nyo. Dapat kung tani ang nagkakadakpan lang Di na di pagpagwaon pa sa prisuhan. Ang kalabanan nga nagabinalik baligya maka-aksyon kaagi ba na priso. Bagod man sang kaso angot sa illegal nga droga. Ang kompleto nga detalye sa nga balita maka-aksyon flash report sa ato sa nga patrol with Action Jan Diaz. Saya sa nga pagpanumalik balikanta ang mga nagabaga nga mga pangulong didalan. Sa balita lokal sa City Hall nga balita, grupo sang mga manunudlo sa Bacolod nagpangayo sang bulig sa local government units para hanason o LGU local government unit diri sa Bacolod lagi para hanason ang 41 ka mga manunudlo sa School Heads Academy. Storya edukasyon ha. Samtang suspensyon, sirad anay opisina, kag istrikto nga pagdisiplina, amaning uso subong sa madabong nga banwa kag surad sa Negros Occidental. Ang surad nga ti subong nabutang ang ngalan sa Pangulong dinalan sang balita, among surad sang Kabankalan. Ang rason sa bangod ang mga nagaserbi leader. O kung ang nagaserbi leader mo silingon, ang mayor natapikan man sang COVID-19. Man si Mayor Pedro Zayco, isa ni sa mga alkalde sa Negros Occidental na halos way untat ang paglibot. Way untat ang tag serbisyo si isa nga mga pumuluyo dira sa may Kabankalan City. Hindi malikawan na mabutang peligro ang yasaring lawas ba ni? Alang-alang muna karon nga hindi pa nga tubangon ang tao nga dapat alatubangon. Ang mga opisyal nato sa gobyerno amo na silang numero 1 man nga expose sa mga COVID positive nga tao. Pagluwas sa ato sa mga frontliners nga ara nagatrabaho sa nagalain-lain nga mga bulungan. Si Mayor Pedro Zayco subong ara nagapaway-huway sa isa ka pribadong hospital diri sa Bacolod City. Ang pagpositibo sa kagaw na balaan kay dalamang sang aga. Ang talalopandon dari nga balita mga ka-aksyon bangod ang alkalde. Nagligad nga September 18 Busilingon, Sabado. Nakatambong pa ni sa Ginpatigayon nga lunch meeting sa Syudad Santa Lisay. Upo ng iban bansa nga mga opisyal. Tamo to kita ko may mga mayors man to. Kalabanan mga alkalde nga katapos ang local political organization nga maning Laf Negros. Pati si Governor Bong Lacson, kag-anay Congressman Albi Benitez, ara man nagtambong. Ang resulta maka-aksyon tanan.
nga nagtambong sa sining meeting kag nakasugilanon kay Mayor Zyko subong naka-self-isolate. Apay dalom sila sa ginatawag self-isolation. Laban-laban ti swab test man kag hulaton kung ano mga resulta. Tanan ni nagalaom nga magnegatibong resulta. Ay kabudlay kung magpositibo subong. Amo na ini ang ginahulat nga hugada nga ang COVID-19 daw hindi na gid masarangan kag hindi na gid maagwanta. Daw mo amo gid. Ang halik kag gintuga sini. Away na sang sinuman nga makalikaw diri halos tanan apektado. Kabuhi sang tao, pangginawi sang tao, ang negosyo, mga proyekto sa gobyerno, pati ang kampanya na subong gani kag pagpulo pangamusta na sa mga kandidato nga nagaharara taya na sa 2022 nga pinili ay apektado man. Di nyo pagkalibtan ha, importante ampo gapon sa kahitasan, pangamuyo gapon importante sa tanana. Kaya mo na rin ginhatag sa aton nga papaghangkat, di pa kita mag-ampos mabaw to. Kasi kung magasige-sige ni kag hindi na rin punggani. Dumdumon naton tarang maka-aksyon nga taran-taran kita nga rin diri sa dutang natawhan. Palariho lang ang dangatan sa ulihi. Ang mga manggara ng kwarta nyo, hindi nyo na madala sa lulubgan nyo. Ang mangga dapat pambit nyo mana sa mga kakinahanglan. I-share bla, no? Ano ba ba sa ring balita sa bahin sang nasyonal naman nga birado? Ang kulibrasang politika sa Pilipinas, di ilang niya hilanat kundi kulibra na gid ni. Ang kulibrasang politika sa Pilipinas nagabaga-baga na, nagaaso-aso po. Pila ka mga deklarasyon sa mga luyag magkandidato bilang presidente. Duha na. Alin sa una nga nag-anunsyo nga si Senador Ping Lacson. Ginsundan sang pigado sa doa pang nagbilyonaryo bangon sa boxing. Wala sa iban kundi si Senador Manny Dapakman Pacquiao. Strike 2 na. Bot sa lingon may duha na kakandidato ang Pilipinas sa pagka-presidente. Ang nag-aisahanon pa lamang ang ngalan nga nagdeklarar nga magapapili naman niya Vice Presidente Senador Tito Soto nga aman kay si Presidente Rodrigo Duterte gulpe naglaylong desisyon no. Daw hindi naman siya magdayon padalagan Vice Presidente ay hambal yatag kung na nakainday Sara ang ligwa para magkandidata siya Presidente bulos akon o babangko doon isang kalabanan. Sinoayhan amangin katandem ni Manny Pacquiao. Ang iban nga nagatayadak busta ka ba da? Sa mga hapon ang grupo nga ginatawag One Sambayan, amaning opposition group. Nagsiling ang opposition coalition is still divided. Why pa sila yaho? Natunga pa sila. Daw wala gyapon sang pilion nila sa grupo kung sinong ila sa nga standard bearer. Pero nagsiling mga ka-aksyon nga si Vice President Leni Robredo ang si Manila Mayor Isko Moreno mo ila sa nga contenders, no? May online conference ginpatigayon mo angot sa Marcelo Commemoration man boss ka adlaw anniversary sang ginatawag nga Marcelo's Pilipinas. Isubong may online conference ang ining grupo One Sambayan. Ang grupo sa mga adlaw nagasiling si Anay Human Rights Commissioner Ita Rosales naghambal sa nga sa masunod sa ning adlaw desisyonan na nila kung sino nila sa kandidato presidente ang vice presidente. Kaya na pagulata ang October 1 to 8 kasi maghala ka mo ka sinala sa labla kaway ka mo sa mga pilian. Palama na yun iniginaluto nga Lini para presidente, Isko para vice presidente. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pagkidibas sa ring balita sa Bansang National Istorya Eskwela? Si Education Secretary Leonor Briones nag-anunsyo sa mga adlaw na si Presidente Rodrigo Duterte nag-okay na, nag-aprobar na sang limited face-to-face classes sa mga lugar sa Pilipinas nga may minimal risk sang COVID-19 infection. Bot sa lingon mga lugar ini maka-aksyon nga may jutay lang.
ang kaso kag gamay lang ang risgo sa mga tao nga matapikan sa COVID-19. Kinag-amo ning tono sa malita. Malayo stige ni ang Negros Occidental, Bacolod City. Kailan tawa niya subong lang kaso sa probinsya kag syudad ho. Doon nagapendis-indis lang. Nagapanglakaak ang kanamoon. Yang utagin mention ko lapit 5,000. Kunting bon mo Bacolod kag Negros Occidental. Daw kalayo, no? Daw kalayo nga kabigo ng ato sa nga lugar nga minimal lang ang risk sa COVID-19 infection. Ang matabo siling sang presidential spokesperson nga si Harry Roque, ini nga mga lugar ni ang madeterminar among Department of Health and DOH. Kag ang Department of Education, nakita ko na may figures silang palayago, 120 ko ka mga lugar sa pungsod sa Pilipinas, 120 dutay, no? Ang matabo nga kung may gid man nga limited face-to-face nga klase, hindi ni pagimuon adlaw-adlaw, kundi tunga lang, no? Half day lang maka-aksyon. Pwede sa aga or pwede sa hapon. Kag every other week, kung pila lang ka-adlaw sa isang semana. Kinahanglan na gid man naman ang mato naton pabalik ang mga estudyante ta sa eskwelahan kay ngaman. Kay karon tuman na kadabo sang ginikanan nga los nagkalalbo ng ulo. Nagdalalom ng tingkoy sa ugtas. Hindi lang sa ila sa kabataan bangod ang kalabanan kabataan nagtinamara na. Way nagana magtuon. Kag way gana magsabat sa modyol nga ginatawag. Ang iba na dugangan mas nagtamaran pagid. Kaya nag-ungot na lang ila sa nga kalimutaw. Nagpinsar sa cellphone. Alos magbunodlo ang ila sa kalimutaw daw sa paghimutad ho sa cellphone. Kung hindi Facebook maka-aksyon, TikTok. Kung di TikTok, ML. Ang ginatawag lang ang Mobile Legend. Ang iban sila maka-aksyon, ang ML nagapekto sa ila sa nga lawas. ML, hindi kay Mobile Legend. Kung nagapekto sa lawas sila ML, mo silingon tinagmalala na ang ila sa nga utok. ML, nagmanuwet ang lawas. Naglagto kong pinsar. Alas 5:22 sa luwas sa Pilipinas nga balita dito sa bahin sang Russia maka-aksyon. May baloto ka mga tawong nagklabatay. Russian campus shooting naman, no? May isa to ka estudyante sa sunod sang campus sang universidad sa siyudad sang Perm dito sa pungsod Russia. Ay, kaluoy nga nagpaniro mo. Grabe, no? Estudyante, may pusilyo mo. Dito sa Russia, oh. Pinaniro ito mga tao. Walaw gid na nagkalamata ito. Dakpan man sa atin subang priso sa. Mata ko nung hinulsol ni sa. Ano nagsulod sa pinsara nga naniniro na siya man. Uso to ya sa iban nga nasyon mo. Kay lain to ya ang ginapatuman niya kasuguan. Pero sa USA. Dito sa Russia, lain to ang implementar na kasuguan kung pagbitbit sa pusil ng paghambalan. Dito rin sa aton, dito pwede ka bitbit pusil kung why ka sang permiso kung hindi lisensyado, kung hindi ka katapo sang otoridad, dakpon ka, priso ka. Dito sila lain tong ila sa rin implementar nga layay. Kapag ang kakumis ang mga tao to, pinagusto lang halak bitbit sa pusil. Tinaga-isog. May ara sa iban pagid ka nagkalapilasan diyo. Ang suspetsado maka-aksyon nga nagpanero, pilason man isa, kagati gin priso na gamay ba lang guro pilas, kay mateara sa sa sulod sang prisuhan. Ay inatake ang mga tao dito sa universidad sa siyudad sang Perm, pungsod Russia. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Laos maka-aksyon, ang Laos gamay ba lang nga nasyon 17 pila ni probinsya. Ang balita sa Laos, angot niya sa COVID-19, gin-lockdown nilang kapital to maka-aksyon. Kay nag-record high
ang kaso sa COVID-19 sa ilang sining nga nasyon. Pasilingon, naka-record sila sa pinakadabo nga kaso sa COVID-19. Highest ever single day tali sa lang kadlaw. Grabe itong ginatawag nga community infection. Tayo balaga ng kaso nila ito mo, 19,399. Nag-16 sa mga nagkalabatay puti na alarma mga opisyal sa laos mga kaaksyon. Ang naging lockdown nila ang ila sa ring capital city. Alas 5:25 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa patrol na sige, balikan na lang karon si Aksyon na dyan kay basi ara pasara sa bypass operation. Kung okay sa Aksyon na Henry sa observation or alang-alang, try ta lang si Aksyon Jan Diaz kay bago lang sa nakapalayag sa iya sa nga flash report. Importante ba ang pila ka mga lugar dali sa Bacolod City mo kadamo sa mga duludanlog kadelikado nga lugar diho. Lagod man sang sige-sige nga pagtupa sang matawag ta ba ni ganing nga dabo-dabo. No? Hawali kay na sang agan dabo-dabo ara mo. Okay lang, oh. Ag subong nagatupa gyapon ang dabo-dabo or talithe na tawag. Kay magsilig kita dabo-dabo, dipis na katama mo nga kung gisaba na dala lang sang habyog sang hangin. Ang hangin panalupsop siya mo sa nga lawas, puro ang nabatsagan mo medyo may dala nga tubi ang hangin nan. Dabo-dabo. Abay pang hindi lang magbundak ang ulan na kay tama ng ulan kay kadamo sa mga lugar di nga kalaputyak pa ho. Alas 5:26, Action Radio Philippines Standard Time. Oy, sa ato sa nga pagbanubalik ha. May good news ako sa inyo, may pag-o naman na non-stop na yung promo mo sa Action Radio Bacolod. Non-stop yung maparagtag sang taga 500 pesos kada adlaw. Sa Action Radio Bacolod, may bago naman. Sa pamaskwa sang ARB. Ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. May temprano kami. Napamaskwa sa atos rin nga maka-action. Dugay-dugay lang. Alas 5:27 Action Radio Philippines Standard Time. Gold. With vitamin D3. Alam niyo naman. Okay, sige. Darita sa ato sa nga live stream kabanitora. Matamaton tariya. Thank you. Alex Montesa Oliveira Gilugo, watching from Sarito Heights. Thank you. Erwin Dicatoria Gonzales, good afternoon monitor. Okay, Elizabeth Malakagamala, salamat gid. Alright, Mrs. Alvarez, Ramilo Barangay Tangob, Familia Rifuela, Dialagdon sa Barangay Pantanong DSB. Para naman si Ana Senoro, Nemesia Roques, watching from Barangay Tangob. Alright. Ima Alcuela Kelstrom, Melvin Solidarios Abdo, bayong hapon. Good PM, watching live Barangay Malingin, Bago Sari. Melvin Peña Fiel. Okay. Si Bernadette Lacson, good PM, watching Paglaong Village. Christine Menyes Villalobos, mayong hapon, monitor na kami sa may Barangay Padanon, DSB. Si Vicente Encarnacion, si Emiliano Aksamal, good PM, always monitor. Thank you. Dara sa dalan sa Losoriaga. No? Star Mayo, Doc Matt Mayo, Rochester, Minnesota, USA. Jinky Dialagdon, salamat gid, Arizona. Ana Senoro, Bernadette Lacson, salamat. Melvin Solidarios Abdo, okay. Ray Barrio gamayang hapon. Resti Awakay, tamyaw ko lang ang mga taga-asyenda, Antolanga. Danny Siyot, okay. Aricos Banwa Sigangaran, maulanon nga hapon, Hambalya. Franklin Tiloheyo, Amado Ladoa Jr., mayong hapon lang sa taga Rufina, Barangay Alianza, Bago Suri, from Amado Ladoa Jr.
L.A. Amante Raman Gabaritor. Ngayong hapon, watching sa Kuwait. Alin Lowe Himutia, good afternoon. Ari kami Gabaritor sa Linawon, Kawayan. Stay safe and God bless. Francisco Guangco, ngayong hapon. Sige, iban balikan taro kaduay. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Oy, magpanyawan ang capsule with mangosteen.
manunod diri sa Bacolod City ang palasin ni ka mga concerns sa ginapangtubang sa mga public school teachers sa mga COVID-19 pandemic. Tinalikdan nga Sabado nagsapol ang si Sir Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Upod ba si Councilor Inesito Novelo ang chairman sa Committee on Education, Mayor Bing Lunaldia, ang sa Executive Assistant Moises de la Cruz. Sa interview naton kay Sir Hilangre, iya sinigin pag-action mark ng isa diri sa mga concerns sigin palambot sa kinasining grupo ang pagpangayo sang bulig sa local government sa Bacolod City para maka-eskwela kag mahanas or matrain ining 41 ka mga kwalipikado nga mga public school teachers nga mag-enroll para sa scholarship action mark sang program sa Department of Education nga ginatawag nga School Heads Academy. Gin-explain sa ato ni Sir Hilangre isa ini sa mga tikang action mark para ini nga mga teachers ang dako posibilidad nga mangin principal sa ulihi. Sa 41, 16 din nag-apply para sa master's degree kag 25 naman para sa doctorate degree. So according din kay Sir Hilangre, ang Carlos Silado Memorial State College o KNCAMC amo nang ginasining nga partner school kag to be specific pinansyal nga step action mar ang ginapangayo diri sa grupo sa mga teachers para sa tuition sining qualified ka 41 ka mga public school teachers sari-sari ini mera sa elementary ag mayara man sa high school. Sa press release sa gintagwas ng Bacolod PIO subong adlaw ginpahayag nga gina-finalize na sa alkalde ang suporta para sa scholarship sa mga manunudlo diri sa may Bacolod City. Aring tingog ni Sir Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation. Ang una gito ang School Head Academy nga program plus ang Region 6 nga will give scholarship sa atong teachers nga napili na qualify nga magkuha sa master's degree kag doctoral and then they will be trained, they will be honed to become principals someday. So, ayun, atong kay Mayor Bing, ang 41 the teachers na na-qualify na i-finance ang local government sa Bacolod na ng ilang tuition pag other fees sa school. By principle, nag-agreement si Mayor Bing. Okay. Oo. Ano yung kaliwat ang tawag ng program, sir? School Head Academy. Bali, 41 na qualify sa Bacolod. So, sa sininga tuig, 41. So, sa next year naman ang iban ko daw matapos nga tuig. Oo, hindi nga mga teachers. Ang tingog sa Richard Hilangre, ang presidente sang sining grupo sa mga teachers. According sa iya, depende action more sa KAMSI kung ano mangin mode of learning kung bala ng online ang paghana sining manudlo once nga ma-enroll sila sa sining programa ng School Heads Academy. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balito na sa action sa Bacolod Action Rally. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Iningabahin dala sa aton sa kalawang Sunday Thui Bayo. Alas 5:40, balikanta sa ato sa ring pagpanubalik, standby ka mo. Ining bypass operation sa isa ka ginakabig drug den, balaligyaan na suluyopan pa sa illegal nga droga sa barangay Singkang Airport. Kadamo ko dyan sa illegal nga droga sa Singkang Airport, ha? May kapinpulo naman to ka gramo mga kaksyon, ho, na-recover. Sa ato sa ring pagpanubalik, 5:41. Okay, balikan naman ang gabaritor sa ato sa ring live stream. Nagpadala sa ilas sa ring duga nga mga mensahe. Live stream. Sige. Francisco Guangco, mayong hapon. Joel Agura, good PM. Patamyaw ko lang, wife ko da sa Barangay Elhis, watching from Singapore. God bless. If willing di po mo seno, mayong hapon. Taran, keep safe, always. God bless. Salamat, Gid. Alright.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Standard Time, las 5:46. Ang oras ginit
Mga bro, kanami Sa balita, una sa aksyon. Atensyon sa mga taga-Banwasang La Castellana, Negros Occidental, may panibagong executive order na gina-issue ang alkalde mga kaaksyon naga-implementar sang dugang health kag safety protocols sa kabugusan nga banwa ang ginalinan sa ribagon man sang pagsaka sang kaso sang COVID-19. Oh, hala, why dine-in sa La Castellana? Suspend man ang market day? Oh, limited man ang capacity sa business establishments kag service sectors. Ang municipal curfew mga kaaksyon na umpisa alas 8 na sa gabi, tubtob alas 4 sang kaagahon. Munang nasaad sa executive order. Balikan tang patrol, detalye sa nga bypass operation sa report ni Action na John Diaz. Action John sa report, please come in. Action Marley, magid ni ka mga persona ang nagkradakpan kalagip na mismo ang duha ka subject sa bypass operation king kasa sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Operation Unit o Special Enforcement Team diri mismo sa may Barangay Singkang Airport, particularmente na sa may Purok Neptune sa sunod sang Bacolod Action Mar. Sunod diri kay Agent Mambu ang team leader sang PDEA set. Kasunod mo tatlo na ni kasimana nga ilagi na monitor ang lugar. Kay kasunod sang gikasanin nga bypass operation na nilikdan nga bulan, nagpatagayan sila gilayon sang surveillance and monitoring sa area gud may baluan kung bala mayara pa sang iban nga naga-engage sa pagbarigya sa illegal nga droga. Tubtob ina na biruan nga nagsaylo gali kag nagimo sa panibago nga drug den ang mga drogista o kung nagagamit sang illegal nga droga sa lugar. Nadakpan diri mga 5 ka mga persona ang subject amoning babahi Action Mar nga ginkilala kay Annalie Caminto, 48 anyos alias An-Ana, kag ang iyang live-in partner nga si OG Manzanares, 41 anyos. Ang nadakpan pagid sa lugar nga naaktuhan sa aton nga mga otoridad nga nagahayop-yop sa illegal nga droga kag mayara sila posisyon sa ginasuspetsuhan Shabu Amosanday, Joselito Hermoso, 21 anyos, Francis Zeta, kag si Francis Parente Action Marlon. Suno kay Bambu, ining nga 5, ginakabig na silang high-value individual, dagod ang ilaging kasa nga bypass operation, isa kapag dismantle o kon paguba sang drug den nga rason man ini ang ma-qualify na bilang isa ka high impact operation Action Mar. Dito kayo na sa area nakita naton kag sa inventory man na recover diri sang PDEA set ining duha ka dalagko kag 8 ka mga magagmay nga plastic sachet sang illegal nga droga nga ginabanta nagabugat sa 10 ka gramos kag kun basiya naton ang dangerous drug board kung DDV value ini ang may estimated market value naman nga nagadangat sa 68,000 o kung 68,000 pesos Action Marlon. Bypass operation, sir. Bali, dugay tanan nga gina subaybayan din no, almost 3 weeks tadi nga gina surveillance ang ini nga lugar hasta nga nakakuan kita nga maka conduct sa isa ka bypass operation. Pero high impact operation? High impact operation tungod nga nakakuha kita sang more or less 10 grams kaga may DDB value nga 68,000. Pero ano sir? Ang kategory nila? Ano nagkakta?
ang kategory nila, automatic sila sa amon nga parameter is high value target. Aksyon manabatian si Agent Bamboo ang team leader sa PDEA set. Ining iba ka mga persona ang gindiretso na na mismo sa talatapan sa PDEA set riman sa sunod sa makunod kag natala na kapasakan sang kaso nga paglapas sa laying nga nagdumidi sa pagbaligya nga pupot sa illegal nga droga buwas nga adlaw. Sa totalan nga mga kaaksyon basta mo sa ning panahon sa aton man mga kaaksyon rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod John Diaz. Una sa buto na sa aksyon sa Bacolod Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Cleansing, nourishing, kagabalansing amo na iban nga balita way tamalabutan ang sa Kapitolyo nga balita magakson nagaamat-amat damo no mga banwa kag surad nga naga-implementar sang mas istrikto no nga measures against COVID-19. Tingnan na nga may isa-isa. Alas 5:55 magasunod na aksyon balita evening edition with Aksyon Dale Salazar. Ako naman Aksyon na Marlon Herobaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!